The Hiligaynon word sala means wrong or incorrect. Sala. Sala. Sala ang imo ginhimo. Sala ang imo ginhimo. It means that what you did is wrong. Sala means wrong or incorrect. Imo is you, and then himo is like did or do. Ginhimo is like past tense, so it's did. So, sala ang imo ginhimo. Sala ang imo ginhimo. Sala ang sabat sang bata. Sala ang sabat sang bata. It means that the child's answer is wrong. Sabat is answer, and then a bata is a child. Sala ang sabat sang bata. Sala ang sabat sang bata. Indi sala ang magpangayo sang bulig. Indi sala ang magpangayo sang bulig. It means that it is not wrong to ask for help. Pangayo means like ask, and then bulig is help. So, indi sala ang magpangayo sang bulig. Indi sala ang magpangayo sang bulig. Sala ang ginpaminsar niya nga istorya. Sala ang ginpaminsar niya nga istorya. It means that the story he or she thought of is wrong. Sala ang ginpaminsar niya nga istorya. Ginpaminsar is like thought, and then istorya is the story. So, sala ang ginpaminsar niya nga istorya. Sala ang ginpaminsar niya nga istorya. Sala ang imo ginhimo. Sala ang sabat sang bata. Indi sala ang magpangayo sang bulig. Sala ang ginpaminsar niya nga istorya. And that is all for the Hiligaynon word sala, which means wrong or incorrect in English. Sala. Sala.